Sa iban pa nga balita, pamilya sang Ilonggo seafarer nagakabalaka sa kahimtangan sang ilang himata nga ginapahayag na lakip sa mga gin-hostage sang Houthi rebels sa Yemen. Ini ang gintutukan ni Zen Kilantang. Hindi mahimo si Mary Jane matapos makabaton sang impormasyon gikan sa kumpanya sang yautod nga si Leonardo Flores Jr. Suno kay Mary Jane, nagtawag ang kumpanya sang barko nga ginasakyan sang 39 anyos sini nga magulang nga na-hijack ang ila ginasakyan nga cargo ship samtang nagalayag sa bahin sang Hodeida, Yemen padulong sa India. Isa si Flores sa 25 ka mga crew sang Japanese-operated British-owned cargo ship. Sa video nga ginrelease sang Houthi group, makita ng pagsulod sa mga armado nga grupo sa barko sakay sa helicopter. Ang Houthi group ang ginapahayag nagasuporta sa grupo nga Hamas. Suno kay Mary Jane, ulihin nila nga na-contact ang iya magulang sa November 18. Kumbaga, digto hopeless gid sila. So kami man diri ang Balatyagon nga naga-worry kami. So kabay pa nga mga buligan gid kami sang aton nga presidente ni Bongbong Marcos, sang OWA, sang iya nga company nga mapapuli lang tani ang ako niya magulang safe and sound. Suno kay Mary Jane, sa Bacolod City na nagaistar ang iya magulang upod ang asawa sini kag duha ka mga bata. Mabulig kami. Tapos mga kami bulig sa aton LGU kung anong sarang naton mabulig para sa pamilya. Sa pagpakigangot sang GMA Regional TV sa OWA Region 6 ginpahayag sang ahensya nga wala pa sila sa may nabaton nga impormasyon na tuhoy sa Ilonggo seafarer. Kag nagahulat pa sila sang report gikan sa Department of Foreign Affairs. Paday naman ang pagpakigangot sang news team sa DFA kag Department of Migrant Workers. Samtang ginkondena sang Japan ang pag-hijack sang Houthi rebels sa barko nga Galaxy Leader. Magluwas sa mga Filipino crew, may mga Bulgarian, Mexican kag Ukrainian nationals man nga crew ang barko. Upoy kay Cirilo Renduque, Zen Kilantang, One Western Visayas.